sa iyo tanan makuturan kag nagakalipay kita sing adlaw sa kayunan kag sa pinasahi nga pahanugod sa Ginoo sa aton nga pakigbahin kita sa pagpamalandong sa mga pulong. Kag dalon ko inyo panghuna sa sining adlaw diri sa James chapter 4 verses 13 to 17. Basahan na natin ining dinalan ang pila ka bersikulo nga patigayon o maglaragway sa nga aton nga subject matter sa sining adlaw. It says sa New King James Version nga rendition, "Come now, you who say today or tomorrow we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell, and make a profit. Whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this or that. But now you boast in your arrogance. All such boasting is evil. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin." Kabay ang ginugid magkatagbugay kag papakamay si mandala naton nga pagkapatog sa lingan. Kintagaan naton ini isang title ang aton nga pamalandungan sa adlaw, Arrogance Towards God. Kag kasubong bala si James nag-describe diri sa natawag naton sa iyang paglaragway is an individual or person having sang pagtulupangon sa natawag naton practical atheism. The person he is describing, imagine siya hulingon diri nga seemingly he is the final authority over his life. Kaya nakakabuhi siya kasubong bala nga ang tanan mahimo niya sa suno sa gusto matabo sa iyang plano. Kaya kabuhi siya as if he is independent before God. Now aton hangpon nga posible may kasubong makita sini nga mga kinaiya o karakteristik nga binaton tuntuod nagatuo kita nagatuman kita sa Ginoo for sometimes nagadala sa pag-intensina sa mga butang nga kasubong wala nga we could do things in our own capacity kag considering sang aton perhaps nga resources sang aton connections sa aton nga health conditions and other matters no nga naga-contribute sini do gusto mo lang hindi gid fully nga i-abandon nimo kung isalig ang kabilugan sa Ginoo, kundi somehow may pila dira kabahin sa imo pagkabuhi nga gusto mo yang ikaw yang magadumala sa sina. Now sa ginahambal naton ini sa verse 13, si James naghatag sa aton sa illustration sang isa dira ka businessman nga naga-plan out sang iyang palabuton. Ang iya ginhambal siya, "Come now." Okay, ginhambal dira. Kag ini nga expression, dili lang gini siya nga gingamit. Kag kung tanawon naton ng James chapter 5 verse 1, isa ini siya ka common ka secular Greek word no nga gigamit nga idea sini manginamo sini express here nga you ought to be ashamed of yourself, don't you know what you are doing? Tani mahuya kasi mo kulingon nakaibalo ka bala sang ginahimo mo dumangin kasubong sina. And then ang word nga you who say, ang word nga say, it means saying something out of reason or logic. So they have reasoned it out and are in the habit of saying, today or tomorrow we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell, and make a profit. So ang problema na makita natin diri nga si James, may ara siya sa presumption nga naga-cost sa sining individual pertaining to that businessman nga ginhatag diri nga example, nga nag-cause sa iya sang iya pagka-arrogante, sang iya pagkabugalon. Danog siya kasigurado nga ang iya magplanuhon, iya paghimuon, tanan matigayon gid. Kag mahimo gid. Kasiguro gid siya lang sa buwas niya o kung sa sunod simana nga paninguan niya nga planuhon kag patigayon nun,
buhi pa si ayhan. So inab lang nga parang butanon, isa kadako nga butang nabalanta nga wala kita control sa sina. At it all depends upon the wisdom, upon the sovereignty sa Ginoo. So, makita mo dira nga ini nga person concerned, wala man siya ka-possess ng kinaya sa Ginoo, hindi man siya omniscient. Hindi man siya omnipotent, way na nabalanta na nga butang. Hindi man siya gamahanan sa tanang mga bagay. Kaya nalipat siya kung sino siya. He is just a mere man. A finite man. No? Limited lang ang iyang mga sarang mahimo compared sa infinite God nga mo ang ginakilala naton gamhanan nga Dios nga nagadumala kag nagakontrol sa tanan nga butang sa kalibutan. So amo ni ang bagay nga ginasabdong kag gina-discourage ni James nga sundon naton nga kinaiya. Kaya nabalanta lang nga, only a fool makes plans apart from God. Ang tao lang nga buang-buang, meaning tao nga siya lang iyaya kay balo sa pagdumala sa ulingon kag way labot yang Ginoo sa sina. Just like illustration dira makita naton utod sa Ginoo kagabyan sa Luke chapter 12 verses 16 to 21 nga nagasiling, then he spoke a parable to them saying, the ground of a certain rich man yielded plentifully. And he thought within himself, saying, what shall I do, since I have no room to store my crops? So he said, I will do this, I will pull down my barns and build greater, and there I will store all my crops and my goods. And I will say to my soul, soul, you have many goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said to him, fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God. So, ini nga tao, kasubong siya sa sini nga ginahambal din ni James, tao nga buang-buang. Ang Ginoo wala sa iyang mga plano. Kag ini nagapakita sa iyang dependence sa ilang kagalingon nga abilidad, sa ilang kagalingon nga mga judgment, kag reasoning, apart from the blessing nga Ginoo maghatag sang guidance, kag full direction and enlightenment sa mabutang nga luyag niya nga paghahimuon. Amo na naghambal sa verse 14, no? Whereas you do not know what will happen tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. So, planning apart from God is a foolish thing. Nagaplano kita nga wala ang pakigbahin sa Ginoo sa aton nga mga tinutuyo, singa binuang ina kag wala ina sa sang kapuslanan. Kag hindi gina siya maayo. Kay na nagahambal lamang wala ka nag-desire nga itap nimo ang pagpakamor sa Ginoo, which supposedly amo maghatag sa imo sang real sense of blessing kag fulfillment sa kabuhi. So, planning apart from God is a foolish thing. Nga ang makahambal kita sini, bangod kay the first thing, tungod sa pagka-ignorante sa tao because of man's ignorance. Singa, you do not know what will happen tomorrow. Kabalo-kabalo kung matabo sa buwas? Why kid? Eh, siguro kung may tao na kabalo sa buwas, siguro ang tanan nga pagka minalungon niya, himuon niya. No? At most. Pero why kita kabalo? Kasi man nga inigabi mong katapusan ta pagkabuwas, why ka na ginawa? Pwede mo na matabo, no? So you do not know what will happen tomorrow. So men talk about the future with certainty, but they really have no knowledge of it. Amo na nga siling sa Proverbs 7 verse 1, do not boast about tomorrow, for you do not know what a day will bring forth. Huwag ka kabalugid sa kung ano mahatag sang buwas para sa imo. So, amo na siya nga butang nga makita naton, basi buwas, huwag ka na trabaho. Basi buwas, wala ka na balay. Basi buwas, wala na ka sang
wala ka na sang palabuton nga ginatulok kay nga ang tanan madula na sa imo. So, isang iglip lang, wala na pwede na mahimo iya sa Ginoo. So life is fragile, life is uncertain, so to speak. So amo ning butang nga makita naton dala because of man's ignorance. The second thing makita naton nga pagplano nga wala ang consideration sa Ginoo, first and foremost, isa ka kabungan sa Ginoo, bungod kay sing life is fragile and temporary. For what is your life? It is even vapor that appears for a little time and then vanishes away. Siya nga atong kabuhi, siya nga kasubong lang sang sang vapor, okay? Pasang sa tinigang bala, no? Usbong. Nga subong makita mo, after a while, madula na siya. Kag ni James nga, it's just like a vapor, a puff of smoke, like a breath appearing on a cold day. So it's just there for a very short time, and then it is gone. Okay? Tiya mo na ang kabuhi naton, malipot, kag temporaryo. Wala sang tao diri nga magalawig sa kalibutan. Ano lang gid man ang persa sang kabuhi sang tao? Utang ta pa mag-isa ka sentenaryo ang kabuhi mo, pero magalabot gyapon nga ikaw mapatay. So, siling sa Job chapter 7 verse 6 and 7, singa my days are swifter than a weaver's shuttle and are spent without hope. Oh, remember that my life is a breath. My eye will never again see good. So, amo na siya ang paglaragway ni Job, no, sa pagkabuhi. It's fragile, it's temporary, okay? Singa it's just like a weaver's shuttle. Singa the weaver's shuttle siya moves with a rapidity almost impossible for the eye to follow. Ang kadasig lang. Kang singa verse 7, it adds the analogy of breath. Okay, nga gin-mention niya dala. Kagang sugpon sang paglaragwan niya si sini, para makita natin sa Job 9:25-26, now my days are swifter than a runner. They flee away. They see no good. They pass by like swift ships, like an eagle swooping on its prey. So kanang gin-change na ni Job, alin to gigina sa Job chapter 7 sa analogy, sa metaphor, siya ito kasubong sa messenger that running with an important communication. Kasi nga, it's just like a swift ships and swooping eagles nga nagadepict sa brevity of life o kung sang pagkamalipot sang pagkabuhi. Amo na nga naghambal pag siya further. Furthermore, there's a Job 14 verses 1 and 2. Man who is born of woman is a few days and full of trouble. He comes forth like a flower and fades away. He flees like a shadow and does not continue. So, again, si Job na emphasize ang brevity sang life. He says that we have the longevity sang natawag siya of a cut flower. Okay? So, amo ni ang presumption, no? Nga nagadala sang pag-form sa mga plans, when either sa mga business ventures, or ahan sa aton natungdan sa aton panimalay, ahan natungdan sa kung ano nga aton ginapaabot sa aton mga kabataan. So all of these are dependent upon an unknown factor, our very existence in the future. So no one can ensure life and health. Tiyan mo na isa sa mga factor nga hindi kita makasiling amo gini nga akong pagkabuhi, amo gini dapat ko paghihimuon, no? Sa certain period of time, after sining 5 years or 10 years or whatever, nga ginaplan out nimo, kana subdivide nimo ang possible nga ikakabuhi nimo kakabuhi sa kalibutan. So, ano pa ding butang nga makita naton diri? Sa baylo, rather than kuntani, we have all the reason to accept and realize that we should have that complete dependence upon God. You know, every day we live and every breath we take are dependent upon the will of God. Ang ginahawa ta, ginakabuhi ta,
Ang tanan niya na siyang Ginoo, hindi ni bangot sa kung anong mga butang ari sa aton. So, after i-rebuke ni James din arrogance, no? Kasi na yung mga individual diri, nagpadayon siya sa paghambal. Kasi nga should be the proper attitude in mentioned sa 15, James 4:15. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this or that. Di kung ibuot sa Ginoo, himo na kon ini, himo na kon ina. So mas manami kag proper, hindi nga sige makatukod daso na, no? O whatever nga do ang imo nga statement do ginapaniguro mo gid nga matigayon mo gid mahimo. So kung ina mga dagko nga mga plano nga nagkinahanglan sang intervention sa Ginoo, then it's good and it should be rightful nga i-consider naton nga if the Lord wills, then sing kasubong sila nga statement, we shall live and do this or that. Ang word na nga if is a third-class condition sa Greek, meaning maybe yes, maybe no. Pwede siya maging yes o kung pwede man nga hindi. Ang if dira, makita natin is the motto sa isa ka tao nga humble. The person who is dependent on the Lord properly, recognize God's sovereign will in all His planning. Kaya kung permi lang ako, no? Tungod kay amo ko sini amo na, ti do kapakita nga do sa imoyag nagikan ang kusog kang tanan. Kag hindi bangod sa kaluoy kag sa bugay sa Ginoo lamang. So when the Bible speaks of God's will, nag-refer siya sang duha ka butang. Naghambal siya sang Bible kag ang providence ng Ginoo, no? Kung ano ginhambal sa Bible, kag providence o kung God's sovereign will. Okay? So, ang if there is nga must refer to submission to God's sovereign will or His providence. So, ang God's moral, napahayag na sa Scripture, siya mapulong, kag hindi na kita magsiling nga hambal nga if God will, kiti nabasahan mo ina, na pamalandungan mo, kag you are certain enough nga kung inabutang sa kabuton sa Ginoo, then you don't have to question it. Kag of course, somehow maghatag sang doubt sa sina. So makita naton ang moral, no? The moral will sa Ginoo. It has been revealed. God's sovereign wills so attends to the regulation of the individual events. And they also proceed from His plan. And that absolutely nothing takes place by chance. Ang mga butang nga kabahin niya sang providence ng Ginoo, kabahin sang sovereignty sa Ginoo, nagkakinabo na niya tungod sa tuloyo kag plano niya. Kagula na hinabo nga natabuan lang o naging coincidental o by chance or haphazardly ina siya natigayon. Okay? So, may apat ka butang nga makita to diri ang Scripture nag-reveal na nangod sang sovereign will sang Ginoo. The first thing makita naton ang sovereign will sang Ginoo as part sa providence, nagahambal nga it is certain, meaning may kapaturan. Just like illustration there is a Daniel chapter 4 verse 35 that says, all the inhabitants of the earth are reputed as nothing. He does according to His will in the army of heaven and among the inhabitants of the earth. No one can restrain his hand or say to him, what have you done? Hindi ka makahambal sa Ginoo, abig Lord, yung tatay na, o ponggi imo kugulingon. Ano ni Lord nga imo ginaobraman? Ano na Ginoo imo nga ginahimo? So God's sovereign will cannot be frustrated by men, by angels, or anything else. So, hindi mo pwede na siyang ma-abort, hindi mo pwede siya ma-prostrate o kung ma-do away. Once nga iyan ang tuyoon nga paghimuon, it would really come to pass. It would surely happen. So, just like sa butang nga makita natin dribla, just like sa pagkupanong Ginoo nagluwa sa aton, sa Ephesians 1:11, in Him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will. Okay?
So the things that happen in this life are simply the working out of what God has planned from eternity. Kung na-include man diri ay labi kag labaw, ang kaluwasan sa aton kalag. Nga wala taman gindahom, nga mo na himuon sa Ginoo. Naging predestined kita, kintagan kita sang inheritance, suno sa tinutuyo, nga naghihikot sa tanang mabutang. Suno sa niya to the counsel of His will. Not only ining sovereign will sa Ginoo, certain, may certainty, but also it is exhaustive. Ano po sini? It includes everything, okay? God determines who lands on every areas. Di sa kalibutan and the rest sa aton nga galaxy. James says, if the Lord wills, we shall live and do this or that. So not only our lives are under God's sovereign control, but so are our actions. God determines the president's personal plans even. So, exhaustive. Masangkad ang iyang ang kagamahanan nga kabahin sang iyang ginapatuman kag kabahin sang iyang kontrol. Labi kag labaw bisan man kung sino ang mangin posibleng mangin hari o presidente sa isa ka pungsod. Amo naging hambal sa Proverbs 21:1, the king's heart is in the hand of the Lord, like the rivers of water, he turns it wherever he wishes. Di kung nga siya na iyang naging presidente, kung siya nang naging butang darati, iya na ginalaw sa Ginoo, no, nga matabo. Nga kung tani, sa kagustuhanan, tadulain siguro nga ato ng mga preferences, kag choices, but in His sovereignty, God allowed it to happen that certain man, individual, amo mangin person nga mabutang sa highest position sa panggoberno. So, God determines the numbers that comes up when the dice are thrown. Although sa una pa ang pamaagi sang pagdetermine sa kabuton sa Ginoo, throwing the dice, no? Di kundi anong resulta siya natin, amo na ang resulta sang tinutuyo sa plano sa Ginoo. Just like sing hambal sa Proverbs 16:33, the lot is cast into the lap, but its every decision is from the Lord. So God rules over all the affairs of men. And moreover, mentioned this in Daniel 2:21, and He changes the times and the seasons. He removes kings and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. Daniel 4:25, they shall drive you from men. Your dwelling shall be with the beasts of the field, and they shall make you eat grass like oxen. They shall wet you with the dew of heaven, and 7 times shall pass over you, till you know that the Most High rules in the kingdom of men, and gives it to whomever He chooses. So, amo ni exhaustive ang kabubuton sa Ginoo. Well, abot nga ina naghambal sang certainty. But the third one is ang kabubuton sa Ginoo at times siya nga it is secret. Siya ginahambal, the theologians call God's sovereign will His secret will as compared to His revealed will, which is the scriptures. It is secret because we don't know what it is until it happens. Sekreto siya, kaya way takabalo tubtub kung ina mapatigaan ng mahinabo. God's sovereign will is certain. It is exhaustive, no? Kag at times may aras ang element of secrecy. Tungod hindi kakabalo kung saan na siya matigayan kung mahinabo until nga may aras na siyang butang nga nagapatimaan sa iyang fulfillment. Suno sa iyang agin plano. But also it is not all secret, it is in secret, but also it is perfect. Himpit siya. It will ultimately lead to God's greatest glory. It is perfect because He is perfect. No? James is telling us in verse 15 that we are to live and act according to God's sovereign plan. So the Christian who has a mature understanding and trust in God's sovereign plan is spiritually prepared for anything. Ang tao
mature, no? Sa tanang nga butang, piparado siya. Bisan pa sa kung anong butang mahinabo siya kabuhi. He doesn't perhaps understand why he had to endure some difficulty, but he will know that his experience was part and parcel of the sovereign plan of an all-wise and loving God. All of our why questions must ultimately have the same answer. Ang tanan nga Lord nga ang amo ni man, nga amo ginihinutabo aw, nga amo gini siya ginkuha mo aw. Ultimately, we could have the same answer, the beloved. Our loving God in His sovereign wisdom, will it so. Ginalaw na sa Ginoo, because His plan is perfect. So, verse 15 sa James chapter 4, nagasiling siya, instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this or that. So, ini panawagan sa aton sang natuwag naton hustong pamatasan attitude of humble dependence upon God by acknowledging Him in all we do. Nga ang tanan nga butang na depende sa iya. Kagkwaon ang bisan gamay nga percentage of arrogance or element of arrogance on our part. Kay nagkakabalo kita nga wa isang maayong butang kung kitaya ang pagasundon tang atong kagulingon lang gid nga palagyan kag panganhona kag suno sa kagustuhan naton without considering the crucial part which is the will of God nga ma-incorporate naton sa supposedly. Amo na siya, but now you boast in your arrogance. 16. All such boasting is evil. Siya ining bragging about something you don't have and can't do. Wala man ay nasimo, hindi mo sarang man mahimo. So here they arrogantly assume they can dispose of the future as they desire. Ti inabla nahimo naton kay sarang tabla mahimo. Amo na nga sa Deuteronomy chapter 8 may attitude dala sang arrogance nga gintandog kag gin-mention dala ni Moses, siya sunatan sa verse 3. Siya so he humbled you, ginbutang niya kamo, ginpalibot-libot kamo dito sa wilderness, sa deserto, agud nga magkatuon kamo sang pagpaubos sa Ginoo. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna which you did not know, or did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. So, amo na blang ina nga mga butang ginalaw sa Ginoo for some certain reason, specific reason nga mapuslanon kag magadala sang pagkamabinungahon kung kita nag-respond in a positive way kag nag-desire sang pagkamatinumanon, yieldedness ang atong spirit sa Ginoo sa sina. So, amo ni ang pila ka butang nga mention sa ginhambal sa pulong sa Ginoo. So, para sa aton ang Ginoo siya sa Proverbs 18:10-11, the name of the Lord is a strong tower. A righteous person runs it and is safe. A rich person's wealth is his strong city and is like a high wall in his imagination. So makita mo dala, ang contrast to those who live in dependence on God and those who live in dependence on their wealth or on their resources or in their money. So the contrast is to show us the two primary objects of man's trust. Ano ginasaligan tabla? Ang Diyos o kung ang kwarta. So those who trust in the Lord are safe, while those who trust in their wealth or their money or their treasures only imagine they are safe. So we must realize that anything other than God Himself that we tend to trust in becomes a strong city with its imagined high walls. So, amo ni, ang mga butang ginhatag sa Ginoo sa aton nga hindi maayo nga may arrogante kita sa aton pamatasan, sa aton nga panulukan, sa aton mga pag-figure out sa aton nga pagkabuhi karon kasabalabuton, especially nga nabalanta nga
mas may Diyos nga mas gamhanan kakabalos ang tanan. Kag sarang nga magabulig sa paghatag sa aton sa bugay, pagpakamaayo, kag subong man kabuhi nga magadala sa aton sang fulfillment and real joy tungod kay ginhimo naton in accordance to His will. And of course, purposely for His honor and glory. Kabay ni nga mensahe, hatag sa aton sang bugay, kapapakamayo sa sining adlaw, upod sa tagsa-tagsa sa inyo nga napig-upod sa sinigid nga pagpamalandong. Kabay ginang maghatag papakamayo sa aton sa sining adlaw, kag sa mga butang nga aton pagpatigayonon. Pagpangamoy kita, Ginoo, nagatugyan kami sining mabutang, butay ka magdalas ni siyang pagpakamayo sa among tibusoon. Kapag kilala nga kami, Ginoo, there's just nothing before you. And we should be humble enough to acknowledge your sovereignty, your power, your omniscience, Lord. Nga ikaw nakabalo sa tanan nga mabutang. Kag ang kabugusan, Lord, sa kabuhi namon. Butang hindi kami mangin bugalon o kon arrogante sa pagkabuhi namon. Kag buligi kami, ngina mahimo namon, ma-appropriate namon ang butang labalan namon sa imong pulong na matranslate indeed sa pagkabuhi namon. Gani, ikaw mapakamayos ni sige hapon sa among panahon na karamot tipusoon sa liwat. Sa ngalan sa amang Lord kay Kristo Jesus, nito na among ginasali kag ginampo. Amen.